Sa Good Vibes, kapistahan ni San Juan Buas magluwas sa baybay diin pagid bala pwede nga nami kadtuan. Yari ang suggestions ni Romeo Subaldo. Kung nainitan ka sa baybay, kagusto mo yung mabugnaw nga tubig, pwede ka diri sa suba sang Kapitan Ramon. Isa-inisa naging popular nga destinasyon sa mga luyag magpabugnaw sang peak sang pandemic, malapit lang abi kag barato. May ara pa sang area kung saan pwede ka makadive. Kung gusto mo naman nga ibig sa baybay sa spring water maligo, pwede ka diri sa may Buro-Buro Santa Cruz Spring Resort sa may barangay Santa Cruz sa Murcia. Sado ka tinaw sang tubig, dili mo makita ang ginatawag nila nga crystal clear water. May mga cottages sa tupad nga pwede maokupar, pwede kagid makadala sang pagkaon kag pwede man magsugba-sugba. Kung senior citizen friendly nga lugar ang ginapangita nyo, pwede ka mo diri sa may Gawahon Eco Park sa Victoria City. Pag panaog mo sa salakyan mo, may pilalang katikang, makapaligo ka na sa ice cold nga tubig sang sini nga busay. Ang ini nga senior citizen, wala nagakakulbaan sa pagdive. May swimming pool man yung overlooking sa city proper. May Japanese Heritage House nga dugang nga nalagawan. Pwede ka man makadala sa pagkaon. Sementado ang dalan pasaka diri halin sa city proper. Kung na mismo na ang Mabukal Resort, pwede mo man ini nga option nga kadtuan sa buwas. Although nga by reservation ang pagkadto diri, pwede ka man makatawag antes magkadto. Diri naman niya, makapahulom ka sa dipping pool nga may mainit nga tubig, bulong sa stress. Pwede maglibot-libot diri kag balikan ang mga moments ang una sa nagakadto pa kamo diri sa imong nga pamilya. Duha na katuig nga wala makaselebrate sang kapistahan ni San Juan, subong pa lang liwat na bukas ang mga resort humalin sa nagsugod ang pandemic. Sa baybay ka man, sa suba o kung sa bukid, maligo, ang importante, wala mo ginakalipatan kung ano ang kahulugan sang sini nga kapistahan.